Kaya subukan ninyo. New Clinica Deo Fresh Deo Roll-On. Gamitin araw-araw upang kilikili ay feeling fresh, hindi nangingitim at hindi mabaho. Ito si Tatay Diggs nyo. Sile, nako, gid nga akon nga pagpasalamat sa DTX Beauty Soap sa pag-moisturize, paghamis, kag pagpaputi sa nga akon nga pani. May yara inisang antimicrobial property. Tagamuning nagapatay sa mga mikrobyo na ginhalinan sa mga skin diseases. DTX Beauty Soap. Sa mga butika. DTX Beauty Soap. Ako si Katrina. Hugay na gid na akon ginaproblema ang akon mga alap-up sa akon nawong kaglikod. Sang nagamit ko sang DTX Beauty Soap, naghinay-hinay na siya nadula. Sa DTX Beauty Soap, hamis ang kutis. DTX Beauty Soap. Mabakan sa mga butika. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababatid. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile. Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM. Championing the lives of the Filipino.
Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Alas 7:05 ng oras diri sa aton sini nga pagpangalagad oras ginadulong sa aton sang MyTC ang gimpabaskog nga alkaline base vitamin C mga ka-K5. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon. Isa ka malipayon. Isa ka malipayon nga aga Pilipinas, maayad-ayad nga adlaw Western Visayas. Welcome diri sa aton sini nga pagpangalagad sang ireklamo mo sa K5. Sa subong adlapit sa 21 na kita sa bulan sang Abril tuig 2024. Ginaabi-abigid nato na aton nga mga suki nga mga tagpalamati nga nagaupod diri sa aton sini nga pagpangalagad via K3FM Miagao 105.1, K3FM Kalinog 100.1, K3FM Leganes 101.1, K3FM or K5 News FM Pasig City 89.1 mga ka-K5. Siyempre, diri sa aton sa syudad kag probinsya man sa Iloilo, makabati man kamo diri sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Sa gihapon, ako ang inyong alagad. Ako si K5 Ralph Dili Mosqueda. Gina-welcome man nato ng mga suki naton nga taga-palamati diri sa aton, ang mga K5 patrollers naton, mga K5 taxi patrollers. Maayad-ayad gid nga aga sa inyo nga tanan-tanan. Kag subong man gina-welcome naton ang mga suki naton, ang mga nagaupod diri sa ato sini nga pagpangalagad, ang ato sini nga mga KIS, K5 Iloilo Solid Supporters, kag ang mga driver kag PAW sang Western Visayas Transport Cooperative. Isa ka mayad-ayad gid nga aga sa inyo nga tanan-tanan. Happy Sunday gid mga ka-K5. Mga balantayan nga balita diri sa aton sini nga pagpangalagad nga ginadulong gid sa aton sang Klinika DTX 500. Klinika DTX 500 mataas balang inyo sini nga mga blood sugar levels, mag-tumargid sang Klinika DTX 500. Damong nagakopya, damong nagailog-ilog sang Klinika DTX 500.
Pero kay ti bisan ano nyo nakakopya, lain man nagyapon ang itsura niya. Kag ang original nga Klinika DTX 500 wala ginasulod sa botilya. Kung gusto nyo nga safe kid, bakal kamo dira kadto kamo sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Amo ning kinalain, basta gani mga produkto nga kampyon epektibo, damo na nagaguba. Amo na siya ang nature sa negosyo diri sa aton sa Pilipinas. Kag hindi lang man sa Pilipinas sa bilog nga kalibutan So pareho malabras ang tupad balay nyo. Kung ang tupad balay mo nagbakal ref, ati ikaw yung bakal ka man ref pero mas nami pagid sa tupad balay mo. Kaya mo man yung produkto, nami na ni kag the best sa produkto ni Dr. Amiloy, pero intrahan nila sang piki, bala, irug-irugon nila bala. Basta, balaan nyo naman basta nakapangalan kay Dr. Amiloy ang mga produkto, amo na yung mga dekalidad kag mga the best ka mga produkto. Okay. Klinika DTX 500. Sa mga balantayan nga balita diri sa aton sining nga pagpangalagad, nakalabot sa aton sining igtalupangod ang ining upod bala kag dualos wasak na bala nga dalan na dira or hagdan dira sa may Parola wharf bala mga ka K5. Ibaloon ta na sa dili gid lamang madugay sa kay K5 aron refuyo. Ipakita ta. Dugay na ning ginareklamo sa mga pumuluyo naton. Sa kadako-dako sang income sang port naton. Nga anga ni ahaw hagdan hindi sila pobra. Ti okay lang na ako magtaob, medyo mataas-taas dang kanang punta sa mga modern bangka naton, modern boats naton. Pero kung mag-low tide, ti delikado, kadalinas kada imo kag damo na nakadalinas. So ginapanawagan lang nato ng Philippine Ports Authority, dako-dako man ang inyo sin income. Kagamay man lang ni nga bagay nga pwede niyo mapasiminto man lang kadali o kon ma-repair sa kadali. O nga do ka buhay gid kag duway gid di matalo pangdan ninyo Nagakaguba na da ka nga kabuka. Ti okay lang ako isa ko nang manog dawat, mayo pa. Gari nga manog dawat ya. Kun gwapa gani kag sexy kag hamot, ginadawat niya ginatabid niya pasaka. Pero kung mga tigulang kag ibang da karon niya malaway, ginapili niya sini ginadawat. Amo na bala sa ato sini nga mga ka K5 ang isa dira ka mga senaryo. Dira sa may Parola Wharf mga ka K5. So ibaloon ta na sa dili gid lamang madugay kay ka K5 aron refuyo. Ari-ari pagid man nami Isa ka pulis, isa ka miyembro sang Bureau of Fire Protection. Ang pulis assigned sa probinsya sang Iloilo. Kag subong man na may kagawad pa nga na dakpan. Ang kagawad nga ni nga nadakpan upod niya sa ining ginpatigayon nga illegal gambling operation. Sang City Intelligence Unit. Ginpangunahan ni Police Colonel Lieutenant Colonel Benitez. Ari di may mga pangalan kita dari mga ka K5. Isa-isahon tani karon pang lawag bala ini mga nagkaladakpan nga nakuha naton mga ka K5 sa sining ginapatigayon nga raid sang aton sining kapulisan dira kahapon sa may Villa Anita Subdivision. Sugalan tibalaan nyo man sa ato sining mga ka K5 may memorandum circular number 66 para sa mga government officials nga hindi sila pwede maghampang sugal. Sa record diri nga nakuha naton, ang pulis nga ni amo si Police Staff Sergeant Wilmar Sumpio, assigned dira sa may Maasin Municipal Police Station. Subong man si Fire Officer 1 John Ray de la Peña, isa ka miyembro sang Bureau of Fire Protection na diri sa may syudad sang Iloilo. Koreano nga si
Ryo Shokshin. Ang ampang nila poker. Dira sila nadakpan sa may Aurora Subdivision, Barangay Villa Anita City proper. Ang promoter sang sining pasugal mga ka-K5 ining poker amo si Ray Anthony Bayag, 41 anyos, kag residente sang Dollar Avenue, number 5 Dollar Avenue, Bunkers Village, Tabuk Suba, mga ka-K5. Ang iya nga mga staff amo sanday Michael Do, 45 anyos, kag ini siya residente sang Huervas sa Subdivision, Barangay Dungon C. Francis Emil, kag residente sang Barangay Don Esteban Lapuz. Si Tyrell Ace sa Lucara, si Arnold Puga, kag ang mga nagkaladakpan na diri sa Kapin na pilani ka mga lamisa, 8 table tubo, grabe. 8 plus ka 6 plus ka 7. May table 3 pagid baw sa pagkadamo-damo sa ila mga ka-K5. Isa-isahon tani karon ng mga pangalan nga nagkaladakpan na diri ha. Kon sa diin ining miyembro sang Bureau of Fire Protection nagapungko mga ka-K5. So sa kapitan na dira sa may Villa Anita Subdivision, dugay-dugay la boton taman siya. Upod kay K5 Aaron Refugio, kag palihog standby kay K5 Aaron. Ara dira subong sa may port mga K5 o sa may Parola Wharf. Agod nga patpato nato ni Baluona para nga maka-proceed siya dira sa may Villa Anita sa pagmamangkot sa ato sini kapitan kung wala bala niya na monitor o kung na monitor niya. Sa pagkabalota may bayaw man nga pulis ang kapitan niya diri assign sa may syudad si Iloilo. Base mangin liabi man niya. NBA playoffs sugod na subong adlaw. Nagdalalaog na ang iba na diri nga teams mga ka-K5. Ang Cleveland Cavaliers nagdaog na diri batok sa ila sining kasumpong. Ang Minnesota Timberwolves gintambakan nila or ang kontra diri sang Cleveland Cavaliers amo ang Orlando Magic gintambakan nila. At the same time ang Minnesota Timberwolves ginpa-south lang sa babaw lamisa si Kevin Durant kag si Devin Booker. Kagkaroon lang taon ta ko makahampang si LeBron James o kun hindi. May mga nagalaga abi nga picture nga dakpan si James sa baybas. Grabe gini mga memes bala sa Facebook. Napusasa nang naati ang jersey niya James. Brown out sa distrito Sangharo, Lapas kag Mandurriao. Sa subong nga aga halin alas 5 hasta alas 5 karon sa hapon. Do kada semana na lang naga-brown out si Morao. Patpaton ta mga nagkaroon din mga lugar nga mga brown out. Brigadier General Jack Wangki ginatag nga indi tungod sa politika ang pagkakas sa performer nga si Police Colonel Ronaldo Palomo bilang IPPO Director mga ka-K5. Soryahan tama na karon na diri sa ato sini nga pangalagad mga ka-K5. Ara na si ka-K5 Aaron kag K5 Lawrence. Naka-standby na sa linya si ka-K5 Aaron Refugio sa Parola Wharf mga ka-K5. Fam Live Report. K5 Aaron. Yes, sa K5 Ralph, good morning. Subong dire kita sa may Parola Wharf. Diri sa may city proper. Una natin makita din mga pasahero, no? O kung nga to yung mga kotoran dire, nga mga porter, no? O kung mga tricycle driver ari man dire. Pero ari karon ang gin katuan din naton ang hagdan ra K5 Ralph. Tiyan ni ginarakta naton dire pakanto no sa mga fiber boat dire K5 Ralph ka may biyahe no pakanto dire sa may isla sa Guimaras, sa probinsya sa Guimaras. Kag di ari K5 Ralph makita una nga porsyon o kung dire gani K5 Ralph makita ang nasambahan dire sing sa tiyang padagat dire K5 Ralph nga di aryo marunsay mga pingas pero para sa tagid bala sa nagapropanaog gid nga mga pasahero K5 Ralph i-check naton ang pasada kay ti delikado kayo no? Delikado kayo kay ti actually K5 Ralph
ini-report yun kay may mga pila na rin nga mga pasahero nagkalausdang kag di tungod sa kadanlog no susuning latayan K5 route ti makita naton ini no may isa dire ka sakyan pandagat tri K5 route ti ngala niya Hordan 10 kag ari no naga-receive karon sa mga pasahero kag ti ari mandri no ang mga personnel sing Hordan Ferry K5 route. Makuton sila nato no kung may kaagi na di ba no nga nagdanlog kasi ning mga hagdan K5 route. Sa pila pa gid ka mga hagdan kay ginasapahan sing ratayan K5 route. Sir, may nga gasi mo sa K5 mo sa Pamiluilo. Sa katugayan mo sa pagtrabaho di sir sa hagdan nato may kaagi na di tugaplak danlog abe. Okay. Why sa Bat K5 route. Pero ini ang complaint sa aton nga ang hagdan actually dito sa punta makita naton K5 route nga daw daw may pingas na ba no hindi na ba talom ang punta diri sa sining hagdan kag kon maglapak diri K5 route pag dinina lang pabalanse mo mausdang gid padalom pagkatabi ang pasahero kung siya nakulbaan siya kung kaisa magtikang dira sa muna nga kami pa kung low tide K5 aron kay ti guba dang hagdan. Okay, kita route. Mag-check ka diri sa mga pasahero. Di si ma'am. Sir, good morning. Sabi ka sila sa K5 mo sa Pamiluilo. Sir, kagi ka na sir kaming hagdan. May time sabi sir nga dumabudayan ikaw magtikang magtapok sa fiberboat na siraw. Sorry pero Tagalog ako eh. Okay po. Tagalog siya, Tagalog eh. Tagalogin mo kay Pabaron. Ito sir, video po dito sa Iloilo. Sir, tanong ko lang sir, yung sa hagdan, na-experience nyo na ba sir na madulas dyan sa ganyan sitwasyon ng hagdan natin dito? First time. Okay. Hindi pa. Pero makokontrol mo sir, hindi ko ma-outbalance yan kapag nahumakbang ko sir? Hindi naman siguro. Hindi naman. Okay. Sige, K5 route. Sir, taga saan nga sir? Manila. Mang kotabi da ko may taga Gimaras ka kun way may gadawat sa imo. Nakulbaan ka mang tabok ko kun wala kay kadelikado K5 aron. Okay, K5 route. Amone, apply ka na mo diri sing mga pasahero karon. Nga ari karon diri sa may Parola Mark K5 route. Check tayo sila ding mga taga-Gimaras. Pero ti ari K5 route. Ari. Ginawa, no? Ari ginawa gani ni Sir diri katikang. Ari. Pangatonta si Sir. Sir, good morning. Sir, good morning sa K5 to sa Pamiluilo. Sir, wait naman ang bagayan, pagtikang pasaka, sagdan, takado, kadanlog. Okay lang? Okay lang? Wait naman ang bagayan. Yan kung lang nag-tikot, saka? Oo. Tigulang na tamo. Oo. Danlog din sila ng no? Oo, dapat may alambuyan na lang kalaktan. Sa pati siminto, liwat, ano siya mo? Siminto nga namin Hello, tapan lang nga mo, no? Hello, bukol-bukol, nga doon ka danlog. Kagi ka natadanlog? Wala. Tayo lang kayo di may nag-aalalay. Kung may nag-aalalay, sir? Pati mahulog ka dati, buka ulo muro. Okay. Di ka pa alin, sir? Kung sa Gimaras. Gimaras, sige. Oo. Sir, ito na sir? Bal. Kano yung sir? Tinta. Okay. Sir Bal? Thank you, sir. Oo, salamat. K5 route na pati ata si Sir Bal. Istintahan nyo sa amoning presayon. Di magsilig kita nga may edad na medyo ang pwersa sa ngaton yung mga kauturan nga katigulangan do hindi nagawa K5 route ka makatakot. Makita naton kay na nga pagtikang ipasaka kunwa ising nag-aalalay nga personnel diri sing mga fiberboat may chance sa K5 route nga matugaplak magtradanlog ding mga pasahero kag ti maligo gid siguro alang-alang K5 route. Correct eh. Actually K5 aron sa kadugay-dugay na niyang kuaning ang ining Parola Wharf nga ni kakadugay daw nga guba. Tapos may mga nagatakot-tabok man dira nga mga taga Philippine Ports Authority. Gaguluhan na lang aning kabilya K5 aron no. Ara siya makita ginatoon tagit K5 route. Agod nga ti makita sa mga pamuluyo tabla K5 route ang sitwasyon no. Kay gusto ang balto ni Sir Bal kay na nga kun wala si may nag-aalalay sa ida nga mga personal sa suning fiberboat
Matakot sa mga tagaplak. Sa timakon mo, kung pigado, pananawan, sing isak tigulang, kagawin mo nagapangurapot, din siya magtikang di K5 route. Pamayo lang, kung makatikang di siya sumay do may brobakante, pari nga trikangan, pero kung paano, bidre, laban-laban madanlogid, no? Ati pros kita tayo, wala, nagabaston siya, at kung may nag-aalalay ni delikado ni ang yang kintangan K5 route. Ti ambak mo na nga kwan nga uhuol nga mahatag sa ato sini nga mga nagalabay dira ka K5 aron kag nagabiyahe. Ti kun way may gadawat, delikado kayo. Okay. Amo kay K5 route, pero areho isipon ta K5 route ang ining mga hagdan nga ginasampahan sa mga latayan sa mga fiberboat K5 route. Una diri pagsunod mo gid sa may Parola Wharf, no, nagatubang gid sa mga tricycle na sa mga kauturan naton. Ari isa no, isa ka porsyon K5 route sa ilog kita si kaduwa makita gani do may abang padre mo poste ni sunguna do may abang nga K5 route tumayo bok naman dire kaya may mga abang man dire sing kabilya tumasi bala harawidan mo gid sunguna bala K5 route are sa ikaduha may portion naman dire nga may lintangan nga mataas may lintangan man nga manaba-naba ano medyo upod naman K5 route tungod siguro sa friction no sing latayan no pakadto sa fiberboat K5 route. Sa ikatatlo check naman dali upod naman no kung na do medyo pa na sa mga K5 route makita nga danog kay ti sa dalayon balang pag-od sing latayan patabok didre sa ining motorbangka K5 route nagadanlog siya. So mo ning katatlo. Sa ikapat dire ang sitwasyon K5 route, amo man ang prestada niya, puros do panas na no K5 route. Ang iban gani isang style sa mga pasahero nga magsaka na bi diri sa may motorbangka. Kaya amo ni sitwasyon sing hagdan, nagapakilid ang TL. So hindi mo ni pwede mapatadlong ang TL nimo K5 route. Dapat ipakilid gid mo na. Kung paano na lang kon may rayuma tong tigulang, do kasi may ng Bratians TL niya, hindi nila mapaamo na. Hindi sila ka-balance git. Oo. Bala mo kasi nagmuno sila sa aton? Migo tagiday. Migo tagid nga dati kapitan sa barko eh. Tapat gid si Bots Florentino. Oo. Siling niya, pre, siling niya ipatanaw bala na to sa may Parola. Siling niya kadako-dako sang income sang PPA, damo na nagkamumo, damo na dang gamay na lang mahulog. Tungod sa hagdan niya na nga pugis na kagubao na nga ti pinabayaan na kagduay na matalopang dan sila niya paliw ko dabi kay nakaluoy kis mga taga Gimaras nga nagatabok da. Yes, K5 route. Amo gid. Dati amo na gani K5 route kita sa reklamo nga gin palabot sa ngabyanta. Gitigil yon kitiya nagdirekta diri kag sa sitwasyon. Pero ari to gid man ari diri na kita sa ikapat K5 route, diri kita sa kalima. Nga ti i-check naman naton ang sitwasyon kay ti ari may do ari na ring broba ba ko natubang sing fiberboat K5 route. Kani makita nato no. Isa orange bubble, kaduwa tatlo ang antad sa mintangan kag makasaka ka na K5 route. Okay lang kung mataon ka pa pero kung ti 60 anyos ka na o 65 pero dahil ni Simo, kung wala si mga dawat, pero si Kaysero, ang pangalan sa likod, Jordan Fury, inaalalayan, mga pasero niya, base na kung na gano, no, inaalalayan na si ma'am. Kapin pagod niya sa may regalain, isang pamatsag, kung galingan ba lang ulo, K5 route. May ilang kay ti, ari, may unay sing personnel, ha? Nga nag-aalalay siya mga pasahero, parang lita, nabi nga may mga mabugat sing dala, K5 route, parang ginadawat, ginadawat, ginabruligan nila, de. Agod nga hindi magtrados mo ding pasahero nila kay ti makon mo ang simentado nga hagdan ito hindi gid posdan kung ka sa cellphone ka pasaka di K5 route pamumo gid way kun way kaswerte matambeng gid pa sunod po kita tanan nagatiid ang mga pasahero kaya kita taman niya daw halos sa sampiakan na lang bilin sa hagdan K5 baron sa sagod-sagod sa aton sini nga mga ferry dira nga nagdungka. Okay na kung high tide, kung low tide, delikado gidya kayo K5 aron. Yes, amoged. Gapadulong pa sa Manggahan Festival sa Gimaras, mga dagsa man ang mga pasahero dira.
laban gid kay February kay kun magpadulong na sa Mangan Festival damo gid niya mga turista mga bisita tus may probinsya sa Guimaras kag manginaon mga lipay dito sa kapistahan amo na yung gusto gani sila mga kay February kag kun low tide ne ang bakba ni sing fiberboat ito plus dalom kag kun propigado lang ni mo trotolan nga kag-TL mo nga mag-krokiwe magtrotakilet papanaog malangoy kag di sa bye pro ate odi kag amo ni February is na to isa duwa tatlong apat lima sa ilo kita sa kanom kay February are yung sitwasyon si kanom nga rintangan no are arang ikanom sus kagbuha ang kabilya kagbuha ang tinae sing rintangan why na daguro may kadungka gani ay why pa kay February Giro way padre ang pila ka fiberboat kati nagadrungka dire makita tinaya kagwao ahay pigado nagyang Philippine Ports Authority di ba si di taman masaling kay ti mapa gabi kay February di way nagakaupsan pa sayro gani ti hindi gid nila na may diyahan kay February nya ti para nga sa safety man sa aton nya pumuluyo kag sa mga bangka man nato kay nagabayad ba na sila sa puerto damo amo gan kay February kay ti tani maidiyahan nila kay February kun tanawon ang naikaanom nga nintangan kasi pinakadalo mi kay February siguro kisame na nga masampangan sa hagdanan kay February sang sining fiberboat hindi siya wala sa hindi sa gawa nagaskasan na kay February dili lang siya pinakbabaw pero temo ni tanay pinakimportante kay February kay kun kisabi ti mag high tide ang sangal sing baba si fiberboat regis pinakbabaw kaya mo ning pinaka-importante kaya mo ning una nga lintangan sing pasahero kay February kaya mo ning siling ato kay February kun wala sing managaalalay sa mga pasahero na kung posibilidad nga magusdang ka maglabali ding hawak mo mampos pa di buli mo kay February subo check naman si Kapito akri may mga abang ariblo why kita kabalo kun abang ni sa poste ako na handle na papanaw kay February may ari dire sa pihak no may mga abang kay February kung tanawon may posibilidad nga halawidan siya no kay February ariyo duway naman gani uli na pabayaan naman gani kay February na abang sa siguro sa poste ni no kay ari may mga dungka no nga fiberboat kay February ari check nato ng plastada Bebe, madungka siya. Ginabuhi niya na may guma. May guma. Ang there sing fiberboat, may guma ni. Hindi para hindi magasgasan tong ilang. Di magubaban nila karon sa lakyan tapos magpasaka pa sa hagdan nila Yes, amo ni kay fiberboat. Ahay. Sila na lang mato butang sa ila hagdan. Amo get kay fiberboat. Check ta. Iban mga bataon pa niya nagasaraka. Pero check ta kron kung may mga malama be check naton. Ating mga personal ginahalayan pa sa iro niya. Ayon ni ila kay may hawidan ilang kilid amo get kay February. Ari nami ni nga anak yan kay may harawidan ni. Kay kung nagsalik ka lang di isang harawidan diri isang parola wharf. Patus mo timo di February. Correct. What you sa phone? Kay kung ka cellphone kati laban-laban magkara sandad kadi sa may gatanga kabe laban-laban ti tanos ka pa ning tuktok amo na ka moderno na subong aton sini nga mga fiberboat ang aton sini nga pero ni pa moderno amo na kay fiberboat na siling naton highly urbanized city proti ang mga pasilidad kag biang aton nga mga pertos ni ati gaparos kabilya to ginatoktokan ris kini do ay maayo lang ni mga fiberboats kay nagabutang sila sang latayan niya kasubong sina Ilan tawon mo tong Ortiz kaya kay Aron ka namin inamin sa ilang mga hagdan kay ginasulod dito repair. Dira ya, dugay-dugay na wala gid nila gin repair. Yes, amo kay February. Ti okay lang na ako ng hagdan niya magkakagat da kun ginabutangan ako ang iyasang fiber pero kun hindi bidak ra maghawi da kagway may nagabantay ay dalos-os kada mo kada kay Aron. Laban ni February kay ti tungod sa okay man ang ining iyagid ka provided siguro ni ka fiberboat nga sa sining handle no kag ginagatayan nila kay isa pati the prone man gapon kay February kung hindi pagbantayan nagahulag-hulag paludaan kay February may posibilidad nga ti matanawon naton dugamay lang ni ang patog niya kay ang isa, dua, tatlo, apat si kapat kirintangan duga pa slope na kay February tungod siguro sa friction kung sa bagot da
Tiya mo ni, ginaon na yan din siguro sing personnel sing fiberboat kati na para hindi ka magulagulak kati mag-ustos lang padalom kati fiber route. Kaga sa ilo kita ito sa ikawalo no nga sa rampahan sa sining tawag ko siya ka fiberboat ti fiber route para makita naton amo man no nagwa man diri mga tinay sa sining lintangan kag ti wagit kag aki fiber route puros mga kabila din nagagruwa man kag tino dako gid ang posibilidad niya ti madisgrasya kadi no kay kung tarawon ang lintangan diri ki fiber route tumanggid ka danlog o sa piyak ka dito lala pag ito ti fiber route ari ti fiber route ining lintangan ari lalagit LTSA magamit kasi ngagdan nagatapak kita o kanang panaog kita nagatapak kita sa sentro singagdan so ti amo ni panabay kon sapatos mo danlog no kag ti man sinilas mo da why ka choice yung skillet paswerte na lang kay fiber kung mabakod kabalo ka magbaransi sa mga lawas o kung dulipong ka nga aloy kag sa cellphone ti mo samtang nagalakat patabok sa kay fiberboat dako gid ang posibilidad ti fiber nga maungad sa gid pang picture din ni Kipay baron tagi pang post para mapalabot ta buwas sa taga Philippine Ports Authority nakabay pa nga malabot man sa ila sining talupangod kung nakalabot naman anong ila sining mga solusyon sa sining hagdan na dira sa may Parola Wharf Kipay baron. Yes, Kipay Brown, amo karon na i-documentado sa isa ay sitwasyon diri sa baga hagdanan diri sa may Parola Wharf City proper Kipay Brown. Balikan ta ikaw sa before mag-end nga gawon tato si kapitan to sa mga nagkaladakpan dito siya barangay Kipay baron. Yes, slogan Kipay Brown. Sige, salamat gid. Sige Kipay Brown, ining balita ginadulong gid sang manamit ka kape ang healthy kang limpyo sa natin yung kasundan ining na-describe natin ang DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Balita nagikan rin sa may city proper, kopod si Jason Talaron. Ako naman si K5, Aaron Trifoyo. Para sa kampiyon na balita, Serbisyo Publiko Kalingawan, Iloilo, K5 News FM. K5 News FM Live Report. Salamat gid kay K5 Aaron Trifoyo live dara sa may Parola Wharf City proper sa sining delikado kag gubaon ang hagdan sa may Parola Wharf mga ka-K5. Ang kampiyon na istasyon sa Iloilo. K5 News FM. Sa ginsilig naton kaina, may napanglawag na kita dito nga mga pangalan sa sining pulis, taga-fire kag ginaligar kagawad nga nadakpan sa illegal gambling operation nga ginpatigayon sa aton sining City Intelligence Unit led by Lieutenant Colonel Antonio Benitez dara sa may Aurora Subdivision kahapon mga alas 3 imidya. Ang tag-iyang promoter ang staff gipanglawag na naton ari ang iban nga mga nagkaladakpan baw sa table number 1 table number 1 si Jomar Vicencio 29 anyos, negosyante sang Rizal Palapala City proper. Christopher Ni, 47 anyos, kagresidente sang kompanya Street, Barangay San Antonio Molo. Richie Sipilios, 47 anyos, sang Brookside Subdivision, Cobayharo. Edison Paulinas, 36 anyos, sang Barangay Demokrasya, Haro. Vincent Ramil, 37 anyos, negosyante sang Zone 3, Barangay Santo Niño, Arevalo. Prince Hamile Pelopero, negosyante sang Purog Dueñas, pero pang-check tabi ni mga Facebook ng Dakaro kung ano din sila. Ryan Libuon, 31 anyos, sang 93 Lopez Street, Haro, Iloilo City. Ariang Koreano, sa table number 1 siya si Yu Shuk Shin, Korean National, 37 anyos, sang Block 36, Lot 22, Salas Village, Barangay Takas, Haro. Tiwalo sila sa table number 1. Sa table number 2, si Merwin Minpin, 43 anyos, sang Libertad, Haro. Peter Haboneta, 27 anyos, sang Poblacion, Leganes. Midge Christian John Roberto, 34 anyos, sang Zone 2 Rizal, Zone 2 Barangay Tanza City proper. Timawa, ari
Player number 4, FO1 June Ray de la Peña, 31 anyos, assigned sa Iloilo City Fire Station, Central and resident of Barangay Dungon C, Haro. Player number 5, Francis Emmanuel Biliran, 38 anyos, negosyante sa Barangay Fortuna Street, Fortuna City proper. Player number 6, Mark Uribe. Oh, kilala taning Mark Uribe, be. Kung na mo ning Mark Uribe, magtagadungon, nagtilaban-laban siya ni player number 4, Edmar Umadhay. Oh, hala. No, familiar man ang pangalan niya, 50 anyos. Barangay Kagawad, sang Barangay North Fundidor, Molo. John Vincent Marte, negosyante, sang Buswang Aklan. Table number 3, Alain Jude Locsin, 33 anyos, sang Barangay Kalahunan, Mandurriao. Kent Julius Biglilio, 29 anyos, sang Barangay Tabuk Suba. Joseph Gonzales, 30 anyos, sang Port San Pedro City proper. Jose Maria Gaitan, negosyante, sang Villa Carolina Subdivision, Barangay Kaingin, La Paz. Player number 5, table number 3, partido basketball ba? Welmar Sumpio, 34 anyos, assigned sa Maasin Police Station, designated as E-Warrant, PNC o Intel Operative and Barangay Residente o Barangay Alalasan, Lapus. Ti Intel kay mo kabay pa nga ma-justify mo ni nga operation, pero ti ako nagapati nga wala guro. Pagpati ko nagasugal kagida dereyay, assign sa Maasin Police Station. Okay. Brian Aldiger Tolentino, 43 anyos, sang Pali, Mandurriao. Primitivo Umadhay, 42 anyos, sang Barangay Lapayon, Leganes. Reggie Gion, negosyante sang Barangay Simon Ledesma, Maharo, mga ka-K5. So sa table number 1, may 45,300 pesos nga nakuha kwarta. 24 ka bundle sang poker chips, poker dealer button, kag playing cards, poker table, kag chairs. Sa pihak naman sa table number 2, may ara nga cash nga 17,057 pesos. Say man ang mga nag-recover, kag sa table number 3, 10,000 niya cash, kag iban pagid mga ka-K5. Total bet nga nakuha dari is 103,000 pesos. Ti amuni kadamo mga ka-K5 ang mga nagsulugal dira sa may Villa Anita Subdivision. Ang pamangkot, nabalaan bala ini isang kapitan sa barangay o kun wala. Amo man lang nakasyempre ang dapat nato ni baluon sa barangay kapitan na dira. Kung nabalaan, base kung siya man posible, ang nag-report sa aton sini nga kapulisan nga mambal, sir, may ari diri nga nagahampang poker. Ang poker na ilang hampang dili lawag-lawag nga poker kay dalagko nila sini nga taya. Tikon madugay na ni dira nga ginahampangan, kag dugay na nagahampang. Ati nga ang subong na nadakpanaw. Kung wala pa sang Lieutenant Colonel Antonio Benitez, hindi ni sila ma-monitor. Wala problema. Wala ganay problema. Di maayo lang kay maari kita Lieutenant Colonel Antonio Benitez kag Colonel Joreste Coronica nga nakadakop ti sa sitwasyon sa litrato sa ila sini nga mga tables kag sa ginagamit nga mga chips organisado na ni. Hindi na ni siling do bago lang kag do diversion lang. Kag halos tanan nga nagasurlo do may mga purpurma po. Hindi kayo makakita man. Ang tag-iyas ang ginahampangan nila ni ni balay ni o kon ni balay gidi laban balay gidi dara sa may Aurora sa division nga natigayon nga madakpan sa aton sini nga mga otoridad. So tanan-tanan sila kasuhan pero may sa illegal gambling subong preso pa ni sila, hindi pa ni sila ka-bail kahit Domingo. Ining nadakpan naman iyang pulis kag ining Bureau of Fire Protection. May ara ni sila sigurado ng administrative case mga ka-K5 nga igipasaka ang ato sini nga mga kapulisan. Base ini sa Memorandum Circular number 66. Sa diin, Section 2 sang Republic Act 6713, otherwise known as Code of Conduct and Ethical Standards of Public Officials and Employee, provides that it's the policy of the state to promote high standard of ethics in public service
and government personnel shall discharge their duty with utmost responsibility, integrity, competence, and loyal, act with patriotism and justice, lead to modest life, and uphold public interest over personal interest, mga ka-K5. Tinagligad sa kay President Tatay Diggs Duterte ang mga miyembro to mga uniform personnel kumadakpan ka to at dismiss, pero subukon lang tawon tani kung magkala-dismiss ini sila base diri sa admin case nga pa sa kasa ngaton sini nga mga kapulisan na diri sa may Iloilo City Police Office. Automatic ni admin case ni dayon sa ilay. Bisan wala ka duty, dumduman yun nga bawal magsulod sa bulangan. O dumduman ko to sa una sang 2014, 2015 to, justa. Ginsugo ako to sa ginalinan yung istasyon. Siling niya, sulod ka to sa bulangan sa Don Esteban. Baw, nagburo video ko. Ang kapitan that time daw tigulang, nalipat ko daw sa kapitan. Pagpalapit niya sa akon, pagsulod ko, itsura ko daw bulangiro man, pero sulod ka, kwarta ka, bulsa ko, 20 pesos eh. Siling niya, ikaw ang ipadara ni Major Amone? Sampalin mo. Siling ko, oo. Siling niya, dire kaagi. O, sige. Pagsulod ko to, sasaka ko sa babo, nag-video ko, baw. Pag video ko to, dito, pag dugay-dugay. Pag paglantaw ko, baw! Halos kalabanan, mga tropa ba? Sampalin mo. Pagkatapos may nagpalapit sa akon, sila niya, pre, ano mo na, pre, ang pic video, sila niya. Sila ko, ganito ni for documentation namon, kagikwan, i-upload sa Facebook, may-ari diri nga mga government employees nga naga-intra sa bulang. Ay, justa sa kakulba sa iya daw. Siling ko, maswerte kay wala ka din, mo maigo sa video ko. Sugod sad to, natagam na ni sila magsulod sa mga bulangan. Pero diri gali sa aton sa syudad, may nagapasugal-sugal mga K5. Imagine, may poker, tapos ang poker hindi pa nilahog-lahog. Okay lang mga poker-poker, mga nor na matya, hindi ginalimitahan. Tigaring area, organisado na ni sila. So kabay pa, salamat sa kay Colonel Antonio Benitez. Ngati nagkaladakpan, ining mga sugarol nga nagahampang poker dira sa may city proper, sa may Villa Anita subdivision, mga ka-K5. So, congratulations, mga statements sa ato sini nga mga ayon siya sa gobyerno. Siguro bas bantayan na diri sa pila ka mga public affairs program sang K5 News FM Iloilo, mga ka-K5. Nagpagawas ang statement si Police Brigadier General Jack Wangki, ang Regional Director sang Police Regional Office 6. Siling niya, wala lamod pamulitika ang pagkakas kay Colonel Ronaldo Palomo bilang IPPO Director, mga ka-K5. Tigaring, based sa aton sini nga pagpangusisa, tidok na, klaro nga may lamod politika eh. Siyempre, depensa na iya sa aton sini nga Police Regional Office 6 Garing, aton lang iya, may ara gidya eh. Naga-perform sang inchakto si Colonel Ronaldo Palomo. Okay lang bala ko tong ginbuslan niya bala nagligad tong laban lagaw-lagaw bala. Kag laban to ya happy go lucky lang bisan ang ingka ang budget para sa mga bond paper bala kuha ginabakal ilimnon lakag nagalingaw lang sa lagaw-lagaw upod sa mga pila ka mga policeman diri nga naga upod-upod man sa iya eh. Pati mga bata-bata kay kada pungko ni isang mga opisyal may kanya-kanya ni sila nga bata-bata. Hindi na yung madula, kalakala na nakag-realidad diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Kung sino to ko nagapungko, at yara da mga surusip-sip gamay nga mga tao, hindi na yung madula da bisan na di na sa bilog nga Pilipinas. Kay karon, ginpagwa ni Colonel, ni General Jack Wangki nga wala kuno lamod politika. So sa aton nga pagpangusisa, nag-base mo to nagligad sa interview sa kay Police Colonel Ronaldo Palomo. May isa ka tawo nga nagpangabay kuno sa iya sang 20 ka mga pulis
kay gibutang sa opisina sa ahensya man sang gobyerno sa probinsya sang Iloilo. Tapos ginpisa-pisa niya na sa committee hearing. O nga muni ginanglanda butangan sa muni. Oh, grabe ko nung agisa. Wala pa siya bala ka get over bilang provincial director. Oh, ni pang plaster ang programa sang Iloilo Police Provincial Office mo. Tapos may mga nagkaladakpan nga mga dalagkuan sa illegal quarry ang aton sininga anay provincial director. Oh. May mga nagkaladakpan man nga mga protector sang illegal fishing sa norte nga bahin sang Iloilo. Oh, ang isa dagani kuno nga protector kuno ara man mataas man nga official. Oh. Sa gobyerno nadakpan ang iya sini nga mga illegal fishing dito. Oh. Takson lang niya dali-dali. Accomplishment sa illegal drugs. Accomplishment sa illegal gambling. Accomplishment sa illegal quarry. Kung sa stats kompleto mo, daw sobra pa sa stats ni LeBron James sa hampang mo, may rebound, may points, may assist, may block, may rebound, points, assist, block, kompleto sa stats. Tapos, wala pa naka-2 ka tuig, gani ko ni Sipon Kaya ang provincial director isang Aklan or Capiz nga manog 2 years, o una pa sila kay Colonel Palomo. Amo gid niya ka garban, katawag, garandyoso kung diri ka sa probinsya sang Iloilo, kung ma-assign ka. Kag kung hindi ka hambal-bala, if you can't beat them, join them. Kung hindi ka mag-join, at intrigahon kay lagod nga makakas ka sa posisyon balanta ba na anong kalakalan dira. Naglibot ko sa probinsya sang Iloilo. Amo lang niya, pasensya lang gida sa ato sininga kapulisan Siling ko, may ara ka mo nga kwan, may ara ka mo nga permit. Kasi wala man sang legitimate nga operator subong sang STL sa probinsya sang Iloilo. Grabe sabat sang manog pataya sa akon. Siling niya, may bas-bas kami sa mga pulis. Ay, karon, hanuton. Hayagan mo. Okay man kunos pulis. Kasi sinuning mga pulis nga nagapasarig-sarig nga niya Brigadier General Jack Wangke, sir, sa probinsya sang Iloilo. Araya kita gidaya mismo nakaistorya sa nagapataya hayagan na siya. Di may ginapanakop si Colonel Palomo nagligad. Subong kay wala sang kwan, wala sang bula sa probinsya sang Iloilo. Ang ginapamatian nilang bula diri sa may syudad sang Iloilo. Tay sa mga nagataya dira sa STL sa probinsya sang Iloilo. Kung magdaog ka muna laban-laban, bugos na balda ka mo da. Wagi ka mo da i-claim. Tay sino pa niya katuli, sige-sige pa ni subong. Tay sino ning naga maramaninoy. Hindi man ni pwede ka maramaninoy ang hepe daras banwa. Hindi man na pwede ka maninoy yung ordinaryong pulis da. At yung babaw if you can't beat them, join them. Sampalin mo. Yung Jack to, datay digs, no? Illegal gambling. Okay. Yung illegal fishing, doon ay gina-mention ni Brigadier General Jack Wangke dito sa norte kung anong order niya nagliga daw. Gari kinanakop man si Colonel Palomo dito kag nagapangpaseminar sa mga illegal fishing. Gininitan siya. Tapos doon mo pa na kuno ang nagpinaluap to sa region nga ambal niya director, wala pa nagwa ang order. Sampalin mo. Tapos sang pagwa sang order, ginpang pasa-pasa niya gilayon. Hindi bala, Doc? Sampalin mo. So, good luck sa bagong posisyon o kung ano madang ihatag sang Police Regional Office 6 ay kay Police Colonel Ronaldo Palomo. Kag welcome sa aton sining bagong provincial director
diri sa may probinsya sang Iloilo nga nagbulos kay Colonel Palomo. Actually, kuha niya malang ni classmate niya o batch niya, classmate gid niya mga ka-K5 nga gin-assign madiri halin siya sa kuha na sa RID, Regional Intelligence Division, mga ka-K5 nga amo si police colonel man batch niya ni bago nga kuha ni bago niya nga kuha ni nga iyang classmate mga ka-K5 nga ti bago nga mangin provincial director sa probinsya sang Iloilo nga amo si din natong listahan ko din dula ding listahan ta mga ka-K5 ari di si Police Colonel Razalan mga ka-K5 ang bago naton nga provincial director nga nagabulo sa diri kay Colonel Ronaldo Palomo. Ano to, may gintiro kay 5 Lawrence sa may gintiro sa Santo Domingo Arevalo aba kay baloon tani dugay-dugay sa sining impormasyon mga ka-K5 tawgan tabi si K5 Lawrence si Captain Benji Desin samtang nagapakadto pang ato sining patrol mga ka-K5 diri agud nga ari si Police Captain Benji Desin i-forward ko na si mo K5 Lawrence tawgan ta kon ano ning impormasyon nga ato sining nga nabaton nga nakalabot diri sa aton mga ka-K5 kon ano ni may gintiro diri sa may Santo Domingo Arevalo. So ibaloon ta na sa dili gid lamang madugay ang mga ka-K5 pakitawag kay Captain na Benji Desen kay K5 Lawrence for confirmation sa sininga ginatiro dira sa may Santo Domingo Arevalo sa sinilang man nga aga. So standby sa dugang pag-impormasyon sa sininga ginatiro mga ka-K5. Brownout sa subong diri sa aton. Ari bala mga lugar nga sakop sang sining brownout mga ka-K5. Siling ni James Cooper kay Roel. Niya more power ka mo da. Kada semana brownout taw. Sampalin mo. Siling niya kami diya sa Iliko Uno, kami diya ga brownout mo. Sige ang kayo sang more ti kahapon lapad na tong brownout sa may city proper. Tapos subong diri naman sa pila ka areas naton mga ka-K5 ari-ari mga lugar nga brownout sa subong adlaw sang Domingo. National Grid Corporation of the Philippines kagang NGCP more power magapatigayon sang scheduled power interruption Abril 20 Sabado kag Abril 21 Domingo. Abril 20 ti kahapon Hall of La Paz subdivision halin sa Feeder 1 hasta sa Feeder 5. Rason, replacement sang mga harigi nga kahoy. Mga harigi nga kahoy, nga nito kadugay naman, may pa din na pang ubos ilis Tapos din nga inigpalahuay bala nga Sabado kag Domingo, mo din gina-schedule nila. Tapos bilugin nga adlaw. Nagsabat, sir, confirm niya pa danay. Sige, thank you kida. Sa more nga schedule power interruption, Abril 21, Domingo. Alas 5 kay na sang aga hasta alas 5 karon sa hapon 12 oras. Bilog nga Mandurriao substation kag bilog nga La Paz Feeder 3. Ang mga apektado, porsyon sang La Paz Feeder 5, bilog nga Divina Gracia, bilog nga MacArthur, bilog nga Aguinaldo, bilog nga Rizal, bilog nga Laguda, porsyon sang Alalasan, porsyon sang Lapus, porsyon sang Lubok, porsyon sang Punong, porsyon sang Burgos Mabini, porsyon sang Railway, porsyon sang Haro Feeder 1 na diri kita di apektado man diri sa Commission Civil Street, porsyon sang Tabuk Suba, porsyon sang Quintin Salas, porsyon sang Kubay. Subong man may alas 5 hasta alas 6 ang aga kaina kag alas 4 hasta alas 5 karon sa hapon. 2 ka oras kag 30 minutos nga mga power interruption sa hapon.
kung matapos ang ining mga ginapang repair. Bilog nga Haro Feeder 2, bilog nga Diversion Feeder 1, 2 ka oras sakto nga lang niya, bilog nga Lapas sa Feeder 4. Portion sang Diversion 3, sang Ortiz, sang General Hadjes, portion sang Santo Rosario Duran, portion sang Zamora Milieza, portion sang Concepcion Montes, bilog nga Veterans Village, portion sang Haro Feeder 1, Balabago, Balantang, Ichanova, Quintinsalas, Tabuk Suba, Kamalig, kag Buhang, Subong Mantakas. Portion sang Mega World Feeder 4 sa may Sambagharo, San Isidro, Maria Cristina, Arguelles, Demokrasya, Simon Ledesma, San Roque, kag bilog nga Lopez Haina, mga ka-K5. Portion sang Lapas Feeder 5, ang portion sang Luna, Lapas, Laguda, portion sang President Roa City Proper, Danao City Proper, Sampaguita City Proper, portion sang Edgansyon, portion sang Yulo Arevalo, kag portion sang Arsenal Aduana. Rason, washing, cleaning sang 69 kV subs transmission line number 5 kag replacement sang post insulator, mga ka-K5. So amuning mga scheduled power interruption sang more power, mga ka-K5. Gotok naman yung mall karon na. Do pila na yung balsang more dati, may transition period sila nga mapadasig-dasig yung pagpangayo nila. Talagang hambal sila sang take over nila si Peko nga. In due time mapangkayo ni tagaan lang sila number of days, pero sa gihapon sige-sige nga. Kada Sabado Domingo na lang schedule nga may brownout. Kada Sabado Domingo na lang may kalayohon. Kabay pa nga matapos-tapos danay pagpangayo niya. Kaya hindi ni lawag-lawag kakalapad-lapad balas ang syudad sa Iloilo. Muna nagliga ng propromisa sila diri. At pag-take over nila sa Peko, ngati. Ara na. Sino na? Be? Ate, depende si mo. Ako nahan mo nang kung may flash report o nahalang i-follow up ko lang na karo kay Kapitan dira. Okay ka kay 5 Aaron Sige proceed na lang to ka kay 5 Aaron. Ibalikan ta lang na garing ang inang natabo dira sa statement sa Kapitan. May ko na unahala na priority mo ng shooting incident anay dira sa sininga confirmation sa aton sininga mga ka-K5. Sa muna kabay pa nga matapos-tapos na maning mga brownouts ang more diri sa aton. Para nga mag tarataway makapoway ato sining kauturan kati buwas balik naman sa trabaho nga ato sining kauturan ti hindi ka kun brownout sa bug hindi ka makapanglaba. Okay lang naman mga laundry shop da karon nya. Ngayon kaso may mga generator sila. K5 Aaron, di ini ang shooting incident? K5 Rob, sa na-receive naton nga or sa pinagi sa pupunta natin sa mensahe kay Sir Diesel nga sa pa-confirm naton nga may shooting incident sa may Santo Domingo. Proceeding nga sa aton, ongoing ang investigation, K5 Rob, kag amo ni ang mensahe nga gin padras 5 Rob. Kag sa parang dugang detalye, proceeding kita subong dito kay 5 Rob sa ginuntaran sa saning insidente dira sa may barangay Santo Domingo. Agot ngati may balaan kung sino-sino ang mga persona nga involved sa saning luntad nga shooting incident kay 5 Rob. Sige, salamat gid ka kay 5 Aaron. Sige kay 5 Rob, ining plus report kinadulong din sa mighty ang alkaline base nga vitamin C K5 Rob. Kopon sa patrol si K5 Jason Talaron, taga ko naman si K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Salamat gid kay K5 Aaron Refollo sa sining shooting incident na ginakadtuan nila subong sa may distrito sa Arevalo. NBA updates kita mga ka-K5, ari na. Nagasugod na ang NBA update or ang playoffs sa National Basketball Association. Timag playoffs diri mga ka-K5 may mga teams nga nakasulod after sang 82 games.
Ti sa 82 games, 8 sa East kag 8 sa West mga ka-K5. Diri sa may East, ang nakasulod is number 1, Boston Celtics. Number 2 is New York Knicks. Number 3, Milwaukee Bucks. Number 4, Cleveland Cavaliers. Number 5, Orlando Magic. Number 6, Indiana Pacers. Number 7, Philadelphia 76ers. Kagang number 8, Miami Heat. Buri, matches ang Boston kag Miami naman liwat. Sa West naman iya, ang number 1, OKC City Thunder. Number 2 is Denver. Number 3 is Minnesota Timberwolves. Number 4 is Los Angeles Clippers. Number 5, Dallas. Number 6, Phoenix Suns. Number 7, Los Angeles Clippers. Kag number 8 is New Orleans Pelicans. Bago lang manatapos ang playoffs, sa diin ang 6, 7, 8, 9, 10 amuning nag-aaway para sa posisyon sang 8 kag 7. So muning nakasulod ang Los Angeles Lakers kag ang New Orleans matapos gipang pierde ang ila sini nga mga kasumpong same man sa Miami Heat kag ang Philadelphia 76ers mga ka-K5. So sa hinampang subong nga adlaw nga naka-schedule kag may mga nagdalaog na gani diri. Sa una nga hampang ti Tambakikoy 30 puntos ang ginscore ni Donovan Mitchell. Agod nga ilang paso sa score nga 97-83. Kag nagdaog sa game number 1 kontra sa Orlando Magic. Ay wata pa na pang discuss galing mga match-up no, are-are mga match-up balaw. Kaysa match-up ang 1 versus number 8, dayon ang 1 versus number 8, 2 versus number 7, 3 kag 6, 4 kag 5 mga ka-K5. Sa Eastern Conference, ang number 1 nga Boston Celtics atubangon ni ang Miami Heat sa best of 7 sa playoff mga ka-K5. Ang New York Knicks naman ang Philadelphia 76ers, ang Milwaukee Bucks amo ang Indiana Pacers, kag ang Cleveland Cavaliers diri amo ang Orlando Magic, which is kaina ginpierde sang kagahon mga launa diri sa aton ang Orlando sang Cleveland Cavaliers sa aton sini nga mga ka-K5. Sa bahin naman iya sang Eastern o Western Conference, ang Oklahoma City Thunder number 1 kontrahon ang number 8 nga New Orleans Pelicans. Ang Denver Nuggets kontrahon via rematch man iya ka nagbigad kwan sila best of 7 sa Western Conference ining Lakers kag Denver, pero subong first round sila Denver kag Lakers alas 8:30 oras diri sa aton sa Pilipinas. Ang Minnesota Timberwolves kontra Phoenix Suns ti gintambakan man niya sang Minnesota Timberwolves ang ining Phoenix Suns mga ka-K5 sa score diri nga 120-95, 25 puntos. Titibay-tibay ning Timberwolves daan subong. Tapos subong nagahampang ang Philadelphia kag ang Philadelphia kag ang New York Knicks. Bago lang ginpagwa si Joel Embiid kay naalang-alangan siya kay 5 Lawrence nagbatyag sa iya sini nga wala nga tuhod. Ay Diyos ta. Temo pa ni naman ang permi injured ni Embiid tuhod gid masami. Dayon ang Los Angeles Clippers kontra diri Dallas Mavericks mga ka-K5. Sa mga scheduled nga match-up sa aton sini nga NBA sa subong nga adlaw para sa NBA updates mga ka-K5. Bantayan man sa gihapon diri magpatigayon sang NBA final kay iga-cover naman naton live kag blow by blow ang NBA finals mga ka-K5. Dira kuno sa may Dalma sa may Kabugaw Sur Pavia. Ang problema da kung sumbong daw pila na kaadlaw kuno sila nga wala tubig galin Merkules, Wibis, Biyernes, Sabado, Domingo bo 5 na kaadlaw. Wala sang tubig kag halos kalabanan subong wala gyud problema kita sa tubig. Bisa sa kaumahan hubas ang mga bubon naton Pero dito sa Dubai grabe dito ang baha. Kamo na nga conserve gisang tubig sa may mga areas may mga tubig iti way sila problema yan.
Pero sa iba naton nga mga areas, problema gid subong ang tubig, ang mga water sources naton wala masyado mga ka-K5. D3 Bio Pertussis, wala ka dapat sa kulbaan ko nagagamit ka sang klinika D3 Bio. Kay mahan ang pertussis, viral ini siya, viral infection. Virus basta virus gani, klinika D3 Bio. Natural kag healthy ini siya. Kag hindi siya synthetic mga ka-K5 gani, wala sang side effect. Bakla nyo sa klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center. Ginaubo ka mo, ginasipon, ginahila na trangkaso, klinika D3 Bio. Kag subong man na free bio coffee ang dapat kapihon ninyo subong aga. Kag ang klinika DTX 500 mga ka-K5. Magpaligo na gamitan yung klinika DTX Beauty Soap. Kag kung magpaahid ka mo sa inyo sininga mga ilo, ang inyo sininga gamiton ang klinika Deo Fresh mga ka-K5. Klinika Spore Biotics kag One Calamansi mga ka-K5. Bakla nyo ini mga produkto ni Dr. Ramil Oy sa klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center diri sa may kilid sang Robinson's Plaizaro, dira sa may Pasig, sa tubang sang balay ni former board member Shalin Palmares Hidalgo. Subong man na dira sa may Miagaw, sa may Baybay Norte, Miagaw. Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, soon dira sa may Banwa sang Kalinog. Sa pangalan sang bugos nga puwersa sang K5 News FM Iloilo, kilitanay kita karon sa gabi sa harana sa K5 ba? Mayaw-yawa na kita karon sa gabi. Sa ngalan sang amon sining station manager ka K5 Ray Umalay, kag sa akon sining partner there sa technical side ka K5 Lawrence Suliman. Sa amon nga Chief Executive Officer sang K5 News FM Iloilo, 5K Broadcasting Network Incorporated, ka Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center, Dr. Ramil Itang. Sa gihapon nagabilin kita sang mensahe. Smile while your teeth are complete. Ako naman si K5 Ralph Dili-Dili Mosqueda para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at